get you out my head. But as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Ooh, this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can
your love. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginigil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor
care and politeness we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag mahida iton nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Aton ibayaw ang aton mga tagipusoon kag hunahuna nga may pagpasalamat sa mahal nga Dios sa grasya kag bendisyon nga ginatiganan niya para sa aton sa sini nga adlaw. O Ginoo, kaluoy ako kay nagapanawag ako sa imo sa bug-os nga adlaw. O Ginoo, maayo ikaw kag mapinatawaron, puno sang kaluoy sa tanan nga nagapanawag sa imo. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, tagtuga sa mga butang nga maayo, itanom sa amon mga tagipusoon ang paghigugma sang imo ngalan. Agud nga paagi sa pagtubo sang amon kabuhi nga espirituhanon, imo dugangan pagid ang amon kaayo, kag sa imo mahigugmaon nga pagbantay, imo initipigan sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 31, tubtob 37. Dayon si Jesus nagdulhog sa Capernaum sa isa ka banwa sang Galilea sa diin, nagpanudlo siya sa mga tawo sa adlaw sang pahuway. Ang mga tawo na tingala sa iya pagpanudlo, kay nagpanudlo siya nga may gahom. Sa sinagoga may isa ka tawo nga gingamhan sa malain nga espiritu nga nagsinggit sa babaskog. Anong labot mo sa amon? Jesus, nga taga Nazaret, nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Naibalan ko kung sino ka, ang balaan sang Diyos! Ginmanduan siya ni Jesus, maghipos ka kag magwa sa iya. Dayon ginhaboy sang malain nga espiritu ang tawo sa tunga nila, kag nagwa siya sa iya nga wala siya paghaliti. Ang tanan nagtingala kag nagsilingganay. Ano ba lang asahi ining pamulong? May otoridad kagahom nga nagasugo siya sa malain nga mga espiritu, kag nagagwa sila. Ang balita na hanungod sa iya naglapdag sa tanan nga duog sa palibot. Para sa aton pagpamalandong sa sining adlaw, aton pamatian si Sister Maria Eden Banduha,
sang Sisters of the Rural Mission Order of Saint Benedict para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflections. Maayong aga, kag-welcome sa aton programa, Sister Eden. Mayong aga, Sister Ninya. Mayong aga, mga utod sa Kaginong Hesukristo. Subong adlaw ang aton ebanghelyo ginkuha suno kay San Lucas. Kag aton nabatian sa ebanghelyo nga nagpanudlo ang aton Ginoo nga may awtoridad kag may pagdisiplina. Kag nagpanudlo siya sa mga tawo sa adlaw nga inugpahuway. Ang aton Ginoo naghatag sang kailwayan sa aton kag kita nga iya ginhimo suno sa iya imahen. Kag dapat nagtubo kita bilan mga tawo sa aton mga pamatasan. Kaangay kita sang binhi nga nagatubo, apang nag-abot gid. Mayara nga maayo nga binhi, kag hindi maayo nga binhi. Ang aton Ginoong Hesukristo na pang-ayo bisan pa sa adlaw nga inugpahuway. Ilabi na ang tawong ginggamhan sa malaot nga espiritu. Our God is the God of truth. Praise the God of mercy and compassion. Sang nakita sang tawo, naging gamhan sa malaot ng espiritu ng aton Ginoo. Na-recognize niya ang presensya sa aton Ginoo. Sa adlaw-adlaw sang aton kabuhi, ma-recognize or open-time sa bala naton ang presensya sang Ginoo. Ayhan may mga sitwasyon sa aton kabuhi nga maluya kita sa aton pagtuo. Kag nagatubo sa aton ang sala, kamabugat ang aton tagipusoon. Kung puno kita sang problema. Kag nagapamasol kita, instead nga magpangamuyo, nagatinamad pagid sa pagpangamuyo. Aton panumdumon nga ang Ginoo, lang ang makahatag sa aton sang kusog kagasanag sa aton dalan. Kag dapat kita magpainubuson. Akon lang i-shared ang reflection sang isa ka pari, si Father Orbos Isbidi. Ang hambal niya, when we truly send to our heart, then pray with the heart. Pagkagising sa umaga, please kneel down, be humble before the Lord. Kung nakaluhod tayo, alam natin nandyan ang Diyos. God is telling all of us, wherever you are, be still, know that I am God. I am in complete control of everything. I am God. Know that I am with you always. Know that I love you. I am God. Trust in the Lord, who heals you. I am God. Very inspiring na homily ni Father Orbos Isbidi. Kag ako naman i-shared ang mga tinaga sa isa ka santo. Ang iya mga pulong, he who trusts himself is lost. He who trusts can do all things. From the Saint Alphonsus of Liguori. Ano bala ang mahatag ko sa Ginoo tungod sang tanan nga kaayo niya sa akon? Paano natom napasalamatan ng Ginoo tungod sang maayong mga butang ginhatag niya sa aton kabuhi? Ang aton wipon adlaw-adlaw ang mga aton mga pagpangamuyo. Ago dili kita madaog sang panulay. Ang aton Ginoo gid ang makahatag sa aton sang kusog sa adlaw-adlaw. Sa aton nga journey, dapat naton talupang doon nga ang Ginoo lang ang makahatag sa aton sang peace of mind. Kag sa bulig sa aton Ginoo pagi sa iya grasya, aton ma-overcome ang hindi manami sa aton kabuhi. Kung sa aton kaugalingon padayon kita nagapakatig-a kay hindi kita gustong magbag-o, ayhan madamo sang goodness sa tagsa katagipusoon, apang ginapasugtan lang nga hindi maayo ang kag nagadala sang kagamo. Sa libro sang Salmo 139, O Ginoo, ginisusa mo ako, nga nakilala mo ako. Nahibaluan mo ang tanan nga ginahimo ko. Gikan sa malayo, nahangpan mo ang akon mga panghuna-huna. Makita mo ako bisa nagaobra ako o kon nagapahuway ako. Nahibaluan mo ang tanan kung nga ginahimo, bisan wala pa ako nakahambal, nahibaluan mo na ang akon inog siling. Bisan anuman ang aton mga sekreto, nahibaluan sang Ginoo. Dapat sa adlaw-adlaw aton nisisaon ang aton mga kaugalingon. At the end of the day, manginamagaan ang aton tagipusoon, kung mismo aton makita ang hindi maayo na aton maganahimo,
kag aton baguhon ang aton kabuhi. Kagkabay nga padayon kita sa pagpangamuyo adlaw-adlaw, kay ang aton lamang nga Ginoo ang makabulig sa aton. Finally, may isa ka bilyonaryo nga daying na siya, hambal niya, you will realize that true inner happiness does not come from material things of this world. Then material things can be found again. But there is one thing that can never be found when it is lost life. Amen. Madamo gid nga salamat Sister Eden sa inspirasyon nga imo ginpaambit diri sa aton sa kahanginan. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ako nagapasalamat gid sa inyo invaluable contribution sa aton radio apostolate. Sa liwat, madamo gid nga salamat kag hasta sa madason. Para sa mga luyag makig-angot sa mga Sisters of the Rural Mission Order of St. Benedict, yari ang ila address. 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. O kung mag-text sa cellphone number 0906-482-2463. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide